Magalawig sang 90 kaadlaw kun 3 ka bulan ang pagpanghatag sa tubig sa mga barangay sa syudad sang Iloilo nga naka-eksperyensya sang water shortage dala sang El Nino. Sa interview sang K5 News of Iloilo kay Engineer Neil Ravenna, Head sa General Service Office, ginpahayag sini nga mag-umpisa sa Mayo 10 ang pag-supply sa syudad sang tubig sa mga apektado nga barangay kag Magalawig tubtob sa bulan sang Hulyo. Based sa report man ni pag-asang below normal until July. Then we follow nga ang aton water distribution will be until July, which is 90 days. Nahibaluan nga duha ka water distributor ang mag-supply sa tubig sa syudad sang Iloilo nga mo ang South Balibago Waters kag Metro Pacific Iloilo Waters. Kapin 12 million pesos naman ang ginalokar nga budget sa Iloilo City Government sa pagbakal sa tubig. Report naggikan sa syudad sa Iloilo inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.